The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Herovea. Aksyon! Firing Line! 54 minutos na kaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Sabado nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Katapusan nga Sabado siring ikaduwang bulan sa nga tuig 2023 ang inyo ka-aksyon Marlon Herovea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon tagi hibalo kung nanong lakas ang tiyempo pagi sa PDMPD with Action Melvin Fierro. Action Melvin, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi si Action Marlon, kagibalaw natin ang pinakuling lakat sa panahon na Pebrero 25, 2023, Sabado nga gabi. Sa kabilugan, northeast monsoon o kunamihan ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Camarines Norte, lakip naman ang Apayao, Kalinga, Kaga, Mountain Province, sumuman ang Ifugao, maka-experiensya ini sang magalumon nga kalangitan nga may ara sa mga pag-ulan man nga dulot man sang northeast monsoon o kunamihan. Ang Palawan, Visayas, kag Mindanao, mangin kasarangan tubtob sa mangin magulugalumon man ang kalangitan, kag may mga isolated gid lang ang mga pag-ulan nga okupo ko inat magkakupanagog nga dulot man sang localized thunderstorms. Ang Metro Manila kay ibang bayan sa Luzon, mangin kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga mahina man mga pagulan, nga dulot man sang amihan. Ang Western Visayas, lakot naman ang Negros Occidental ka Bacolod City, maka-experience man kita sang kasarangan nga panahon, kag may tinion lang nga mangin magalumon ng atong kalangitan, kag mga isolated nga mga pagulan, nga dulot man sa localized thunderstorms. Kasarangan tubto may pagmulumadlos nga hangin, gikan sa namin na nasidlangan, ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bayan niya sa probinsya kang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tugto mangin mabulubalod kag sa gyapon, delikado sa mga magagmay nga sakayan panagat. Ang ato na tao pala sa 45 karon sa gabi nga may 0.8 metros nga kadalumon, kag magaunas kita alas 6:43 ini nga hapon nga gabi nga may 0.5 metros nga kanabawon. Ang adlaw nagatunod alas 5:58 kag magabutlak alas 6:04 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka mayong gabi sa luwas. Salamat Aksyon Melvin. Action Firing Line. Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division nagdulong sa aton sa oras nga 57 minutos na kaligal sa takna nga alas 6. Action Firing Line. Sa gihapon pangalagad kita tubtob sa takna nga alas 9. Palabasin siya lang medyo galakwed dila ta kay bumalik naman ang kasakit ho. Action Firing Line. Budlay kon piloon importante mamurutan lang kita. Firing Line. Inyo kaksyon Marlon Herovea ba mapangpang ang paniyampos bongdo? Kay nasang udto hindi man siling sado kasing kalsang init prote mayo man nga nagabaylo-baylo ang aton sa nga paniampo kay nang legal to mabulabugnaw man mayo man nga busla naman sang mainit-init man nga panahon. Action Firing Line. Para nga may balance kon baga no may balanse
nga ginatawag. Action! Firing line! Firing line! Sa mga luyag may padalas ang ila sa nga misay sa ato sa nga live stream, pwede na basta importante lipot lang para nga maakomodar naton tanan sa ato naman sa nga nagabonitor sa live stream outside the Philippines, no? Sa makakso naton nga mga overseas Filipino workers kabalo kita nga sa amo sa nga oras ang kalabanan nagapahuway-huway man ang iban nagadulod di gambo. Ang iban ila sa nga palamatin-an yarigid nakasentro nakatutok sa Aksyon Radio Bacolod. Action! Firing line! Firing line! Ang mga balita naton mga kaakson, ang protesta sa nagalain-lain nga mga lugar diri sa Pilipinas dungan nini sa ika-37 nga anibersaryo sang 1986 IDSA People Power Revolution gin patigayon subong adlaw. Action! Firing line! Ginatawag nga Noisy Rally Saturday. No, para nga dumdumon ang mga hitabo nga nagpapukan sa panggobyerno sang sadto presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. Kamaning amay sang subong nga pangulo sang Pilipinas. Action! Firing line! Damo sa mga nagbantay kung ano ba na ang matabo kag kung ano ang reaksyon sang subong nga administrasyon. Kaya nga, amo ini ang una nga commemoration sang people power since nga nagpungko bilang presidente ang bata, no, nga Marcos, si Bongbong Marcos Jr. Sa Luzon, may mga leftist rock music naging patukar to sila sa mga loudspeaker. May ginatusto ka mga protesters dala diri ang mga survivors, ang mga nakaluwas sang Marcelo crackdown sang panahon sang amay nga Marcos. Action! Firing line! Ang hindi malipatan nga mga inagihan blas tiyon sang Marcelo, may mga pinangmatay to, may mga ginpang torture, may ginpreso. Damo to sa mga marcha, kag nagprotesta man. Subong nga adlaw, may nagmarcha man sa People Power Monument sa Metro Manila. Dire sa Bacolod, hindi man magpaulihi ang Bacolod. May pagmarcha man kainangagin patigayon sa dalan, labi na sa mayor nga dalanon dire sa downtown area ho. Isa sang mga nakigbahin mga kakson, amo ang anay bayan mo na congressman, representative kag human rights lawyer nga si Atty. Nere Colmenares. Action! Firing line! Firing line! Ang aktibidad ginpatigayon sa tubang sang Fountain of Justice dira sa magdaan nga City Hall nga ang si Arglida sa daan nga City Hall way takop, no? Ang takop mga kakson tila lang ay kibot ka ba si kung may magtika bla? Action! Firing line! Hindi ka magpadala sa tawag nga daan, no? Bisan daan dapat talopang doon tani ang mga dapat kalayuhon da laban na gid ang CR, comfort room nga tumod tani hindi kay conference room Action! Firing line! Firing line! Manduang bot sa lingon sa CR, comfort room, kag conference room. Kung ang conference room, kung way partahan, okay lang. Pero kung CR nga comfort room, way isang takop, way isang partahan, mabulubod lang na iya. Action! Firing line! Firing line! Kaya mo na ang daan nga City Hall, may Fountain of Justice na makakson. Anot do ko ng fountain, da nagatubod parang tubig. Kaya doon nakita ko na ng liga na amat naman nga nagakatuktukan da. Diraan na kayo na magkakson ang protesta. Ano bala ang pananawan sang sering grupo ni sa sunod sang 37 ka tuig na nga pagsukat sining people power nga revolution. Balang espiritu sang people power ara sa Japon, no? Para sa ila, anong mahambal sang sining grupo ni? Subong
subong nga ang nagapadalagan sang aton sa nga nasyon yung bata sang ginatawag sa dong diktador. Kag ano bala ang luyag nilang ay panawagan man sa subong administrasyon mga kakson. Amo to sang unang ambay nga Marcos mo ang ginpuntariyagid, hindi bala? Amo tong ginpuntariyagid sang sadeng People Power Revolution. Action firing line. Way may mo to nang ibabaw gito ang gahom sang mga pumuluyo. Gamhanan sa nasiling gunay. No? Kita nga pumuluyo amo ang pinakagamhanan. Action firing line. Ano pagilabas sa nga balita mga kakson sa lokal, mapabugnaw tanay kay nalipat galita mag-sweets no sa ato sa nga pabulubugnaw porsyon. Action firing line. Ano pagilabas sa nga balita mga kakson sa pungsod nun sa balita nasyonal, ari mayo pamatian nga balita niyo. Sino sa inyo dang gusto paton sang kwarta? Hands up, be? Action firing line. Baut tanan sila nag-hands up, no? Siyempre, sino ba lang hindi gusto nga makabaton sang kwarta? Istoryahan tani makakson ang tagtaganay kwarta naman sang gobyerno. Ayuda, ayuda, ayuda. Baw damo ginagay ayod. Action firing line. Ayuda! Si Finance Secretary Benjamin Jokno subong adlaw mga kakson may anunsyo. May anunsyo nga ang gobyerno subong nagapreparar na naman sa pagpanagtag sang tag-1,000 ka pesos nga ayuda agod mabuligan kuno ang mga tawo diri sa Pilipinas sa kapikaduhon nga dala sang nagapadayon kapag taas ang inflation rate. Tibisan way pagani, butang tabisan way pa nagtaas ang inflation rate. Ang kapikaduhon nara ng daan Action firing line. Firing line. inflation rate ang sige-sige nga pag sa nagkaay sa presyo sang nagapanguna nga balaklon ti matupa na naman sa ginatawag nga anuman paumpaw porson na naman Action firing line. man sa sidelines sang 2023 nga annual reception para sa banking community kahapon Friday ni dito sa Metro Manila. Yan pamalon ni Jokno sa mga reporters ang hambal niya subong gina-konsiderar sang gobyerno ang 2 ka bulan nga subsidy para sa mga pumuluyo nga pigado para sa mga consumers. Tikon sa mga boxing pa mo ning another round. Round 2 sang cash aid sa idalom sang targeted cash transfer kon TCT nga programa. Firing line. Kag hambal ni Jokto anuman nga adlaw, igalansar na rin sang gobyerno niyo. Kag may natumbod na sila kung diin kwaon ang pundo. No? Subong ginahulat na lang mga kakson ang anunsyo sang palasyo sang Malacanang Angot City. Sinang pwede makabaton di ang hambal ni Jokno ang 9.3 milyones ka mga poorest of the poor. 9.3 milyon ka mga tawo nga pinakapigado sa pigado. Ambot ko na dala ka muda sa 9.3 milyon. Action firing line. Ang paghatag sang 1,000 peso makakson, tungaon pa na, i-divide pa na sa 2 bulan. Ano ba sa lingon sa iman? Ano ba sa lingon sa gobyerno? Di tag 500 pesos kada bulan. Di ihan nga damo naman yung maghalakwang ni. Tadi tag isa na gidlag ka libok kada bulan. Para ang kabagusan, 2,000. Action firing line. Ano nga bakal sang 500 pesos man? Peras abi bakal tada 5 ka kilo nga bugas. Ti botanta 50 pesos ang kilo sang bugas. Mag 5 ka kilo 250 ang 500 mo may 250 pangabilin. Bakal mo na sudan ubos na yon. Action firing line. Ang ayuda
Doamon na lang ni permi nakita sa atong gobyerno nga pamaagi, no? Basta may pagtaas ang ginatuwag nga inflation rate gani makakson. Asa lang sa ayod da. Oh. Asa lang sa ayod da. Ayuda na yun. Pero maayon na lang niya. Sang sa magpawala kag daw ay nagidla sang ihatag ato sa nga gobyerno. Action! Firing line! Firing line! Man ara sa 8.7% nagligad nga January ang inflation rate makakson nga suno sa report daw gin kakibot pagani kuno sa mga economic managers. Nakibot kuno abe. Pero kung padalman tagin ni nahuya lang din sila magako nga wag sila sa may mahimo para punggan ni pagtaas ni sang inflation rate, no? O kon wala lang gid gana maghalak pangita sa iniya Action! Firing line! nga be mga economic managers ay iban pa nga mga aras gobyerno na batsag na sila sa epekto sang inflation rate out. Oh, di sila batsag ya. Ang pinaka-apektado mo kita nga mga pigado nga si Jokno apektado na. Action! Firing line! Firing line! Ang siling ni Jokno makakson ining bag-o nga ayuda nga ni. Makabigining extension. Daw sugpon sabi no? Sugpon sang TCT program nga mga beneficiary diri nagbaton man sang tag 500 kada bulan sa sulod sang 6 ka bulan humalin December 2022 but sa lingon may nauna nga daan nga ginimplementar nga TCT program na 500 man pesos kada bulan ang ginpanagtag pero labig-labig saya kay sa sulod sang 6 ka bulan sadtong December 2022. Action! Firing line! Halin December 2022, December, kung nagumpisa December, anong bulan, may nabilin pa nga may bulan eh. Ari pa lang kita sa February mga kakson. Basi kung di naman yung matalap-tap blaw, ang tarang nga talagaan haw. Grabe nga hatagay isang gobyerno, no, bung no, bot silingon nga kung hongdong gali, damo man gali pangitaan na. Tamo man kwarta, kuhaan gobyerno ta. Pero kung kaisa, kung panawagan mo nga saka sweldo, allowances sa iban sa mga sektor kung grupo, daw nila tanak pamaripi. Action! Firing line! Ang Department of Budget Management, ang DBM, una na nga nakahatag sang total amount nga 10.33 billion pesos sa DSWD. Sa 2 ka bulan nga cash transfer para sa 10 million nga target household beneficiaries. Ano bagid? May gin-release man ang 5.2 billion pesos nga 1-month requirement sa TCT program sang DSWD. Action! Firing line! Ari lang ugaling ang nagpatumbo sa kilay sang publiko sang kanamaan. Bati makamaguro ang one-time 50,000 inflation allowance para sa mga empleyado sa Senado so mga 2023 ang nag-anunsyo ni si Senate President Juan Miguel Zubiri nagligad lang Monday. Action! Firing line! Ari daw may rason gide nga mamangkot ang publiko. Labi na kita nga mga pigado. Bisan ang balon ba nga one time man lang. Pero araho, damo-damo sa yapon sa mga grupo kung sektor sa nasilente na. Nga ang ilan sila panawagan nga allowances, saka sa sweldo, way gid tanagin pamatian. Action! Firing line! Di ko magpati nga way ninabalaan sa mga ara sa Senado galing nagatatak gida ang pakabal puruso na. Ang medyo pakabal guya nga pamatasan nila. Action! Firing line! 13 minutos ng kaligan sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time ang nagabalingaso nga mga balita lokal. Dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! This portion is
Mga message sa laging padala ninyo, matamaton talaga. Kay, sige. Okay. Si Sir Citizong Lastiere. Oy, Sir Lastiere sa Provincial Capital. Thank you, sir. Christine Menyes Villalobos watching. Si Inday Raquel Di Maala. Good evening, Action Marlon. Monitor lang kami. Diri sa Barangay San Juan sa Pontevedra. O, taga-barangay po San Juan. Si Busing Danny Janjan Alcoriza. Okay. Sana naman Sir Dan, maatubang sa ramisa nga may nakatungtong gahulas man. Sige. Si Inday Trexie Ibus Siyo. Salamat kini Inday Trexie. Maribot na tangob dasong bulan Inday Trexie. No? Sige. Si Mayo Gabato na Yuda. Ginamadyong malang na nila. Correct? Mayo lang madyong. Ang madyong nga may dagon ka pa. Pero ang iban niya ba, bakal, agwa di pataranta. Ay iban ganun, ginapariband. Oh, parte. Sa ato sa nga live stream, Bibi Gregorio Yolo, mayong gabi, Homalumina, Japet Nanagad, shout out sir, watching from Barangay Marina, Binalbagan. May balita ko na nagudugay totoo Japet sa Barangay Marina, Binalbagan. Oo, lapit ka ba na sa century old nga Taytay? Standby lang na Japet kami balita ko na angot sa anuman. Report ka na ba? Tuntagin, ginpasirada ang century old nga Taytay. Oo, sige. May balita ko na nagudugay. Christine Menyes Villalobos, thank you. Mary Joy Armando Resides, mayong gabi. Jojo de los Santos, sige. Vani Gayle Bayabos, mayong gabi. Manjo Arnejo, Rizal Balsimo, patamayaw lang ang mga kaabyanan kuda sa barangay, sa may barangay Santol. Good evening lang sa inyo tanan. Labinagid sa barangay Captain Jojo Ugatis. Salamat gid. Okay. Darlene Villa Castin. Okay. Paul Spot III, Inday Blaza, good evening. Dod sa Bangalisan, good evening. Mayong kaibada sa Bangalisan family, sang Katabla Baybay, Talisay City, Georgia Gagasiran. May Joy Armando Resides, shout out family Resides. Armando from Barangay Marina, Banwasang Binalbagan. Sige. Standby. Balik tayo sigara dugay ho. Dua na lang commercial ta. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Seguridad sa mga persona nga nagatrabaho sa food ordering and delivery.
nakataya ni subong ang seguridad nila kay daw nabutang sa delikado nga kahintangan bangod sa natabo nga pagpang-hold up no sa isa ka food delivery rider kagab iini sa area sang barangay Villamonte, Bacolod. Action firing line. Pilagit abi ang mabinta or magkolekta sa isa ka delivery rider man nga amo ginigin punteriya nila man. And di gaman lagko ang ginabahin sila no nga amo gini ang ginbiktima sang mga hold uppers man nagapaningha man kun tani sila ni iban gani nagaka-restore pa gani na amo pa ning ila sa ginbiktima yaho. Action firing line. Amo na gid ka desperado sang iban nga mga kaksonaton nga gusto lang makakwarta sa pangmangdalian nga pamagi. Makin mo ang nakuha mga kakson is 3,500 pesos man lang. Ining 3,500 mga kakson gamay ini nga kantidad subong. Sang mga 1980s guro dako ini say. Pero subong bangod sa kamanahalon sa mga balaklon, makabig na ning gamay ang 3,500 pesos. Tatlo ka adlaw isaks ba ubos na ning gastos de. Action firing line. Pati cellphone makakson sang rider ginkuha pa sa mga hold upper no sa mga hold uppers no pati ang motorsiklo makakson nga ginamaniho dalon pa kuntani ugaling mayo lang kay why matigayon kay ang report kina matunta why magandar. Action firing line. Kaya mag-amos nga sa isang hitabo mga kakson kinahanglan gid nga tutukan sa atos sa maturidad ngaman. Isipan nyo ba na kung pila kagatos o kung base libo-libo pagani ang nagatrabaho subong bilang mga food delivery riders kung hindi ni mahatagan pagtamod sa atos sa otoridad sang Bacolod City Police Office base maanad kag magsigisigid na lang ang pangbiktima sa mga hold-uppers niyo ari pang taralupang dundi kay suro sa biktima nga rider ang balya sa investigation sa pulis. Ikaduwa na ni makakson nga hitabo nga nabiktima siya sang pag-hold up. Action firing line. Hindi legali una kundi ikaduha na. But sa lingon daw nagsagsag kag daw ginsaligan na lang ni gali sang mga hold uppers ang pila ka mga kakson naton nga mga delivery riders. Sa investigation diri sang pulis ang mga hold-uppers may pusil nga gintaya o galing kay mag-amon ning plastada ni gaang biktimahon mo amon ni makaduda ka man kabagapabangkot kaman ko natong pusil nga gingamit nila bala tutuod nga pusil kung basi tuigan lang bla. Action firing line. May pusil te kon unahan kadungan makulbaan kay kuntayaan ka sang pusil kag ang mga hold-uppers makakson sa paglaragway sa ring biktima ni mga bukod dalagko ang mga lawas sa ring makakson kung ikaw rider hindi kayahan sila tumar sa kakulba te ambot kung nakabiyahe ni ang biktima niyo kay tao malanisa, nakabatsag gini siya sang kahangawa kag kakulba mga kakson. Wala na sa cellphone, ginkuha pa ang iya sa nga koleksyon. Action firing line. Ang pagpatrolya sa mga kapulisan normal na nga helikoton. Pero kakatabo ang krimen labi na ining pagpang-hold up mga kakson kung wala sang nagapatrolya. Action firing line. Firing line. Ano bala ang pwede nga mahimo sa mga kapulisan kag ano ang pwede nga mapanugyan sa mga delivery riders para hindi mabiktima sang hold up. Tingawaan ta lang kuhaan ta nga duga sang pahayag ang spokesman sang BCPO or mismong police director sang BCPO para nga at least makabuli kita liwat mahanumdom sa hindi lamang nga mga food delivery riders
kundi sa tanan nga perme ni kagwabla, kag perme nagabiyahe, nagapauli, nagatrabaho, nga malabutan sa oras sa kagabihon. Action firing line. Ara sa gabi magkakson ang nahiligan sa mga hold-uppers mo nga magpangbiktima mga kakson. Action firing line. Firing line. Ano pa ba sa nga balita mga kakson sa bansang lokal? Oy, good news rin para sa Negros Occidental. Governor Bong Lacson nagbaton sang 2022 National Anti-Drug Abuse Council Performance Award. Kampiyon, no? Performance, no? Award. Amo ning pasinunggog na kakson para sa Negros Occidental. Ti si Governor Bong Lacson amo nagbaton sini bilang pagpamatuod sang exemplary efforts. Ang pagpaninguha kag ang suporta sang gobyerno probinsal sa anti-drug campaign sang gobyerno nasyonal. Ining award na ginhatag ni sang DLG, sang Dangerous Drugs Board, kag sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA. Action firing line. Bisan pa kung kaisa nagasaka ang kilay sa mga nagrensid dala ang taga-Bacolod. Bangod sa mga dalagko nga volume sa illegal nga droga nga naga-recover, nagligad San Carlos millions of pesos hindi bala, nagligad diri sa Bacolod millions of pesos pan. Nga bili sang shabu ang na-recover. Pero kung padalman gid naton pamatuod lang ni. Nga mga otoridad naton diri sa Negros Occidental, grabe ang papaningguha. No? Para nga mabantayan blang hindi na maglaptap pa ang illegal nga droga, partikular ining shabu. Action firing line. Firing line. Amo nang rason kung nga ang damo-damo sa mga nagakadakpan kag nagaka-recover nga illegal drugs mga kakson. Bangod sa puwerte nga kampanya sang aton nga mga otoridad. Pero ang pamangkot gid sang kalaman makakson kon bala magsige-sige na lang ang sinulod sang illegal nga droga diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Bisan pa nga may nagakadakpan gid man, mas maayo gid kung tani kung sa puno palang bladakpan na kag hindi na pagpalabuton pa diri sa Bacolod kag iban nga mga lugar sa Negros Occidental. Action firing line. Alas 7:26, Action Radio Philippine, Standard Time, Banwasang Binalbagan. Atensyon. Banwasang Binalbagan mga kakson. Ang maning balita, kung saan nangligad nga semana, ang balita ngayon fiestahan amo ang bukid sang sityo Hermit. Bangod, wagid ginauman ang pagdagsa sa mga nagahara-hara nga bisita. May basura nga naglalupad nga nalinapta. Pila man to kaadlaw makakson ang tutok sang publiko sa sining problema ni Antis na tagan sang kasulbaran. Subong! May paniwag-o na naman nga balita sa Banwasang Binalbagan. Action firing line. May bag-o na naman nga ginaistoryahan. Dugay-dugay lang blang, standby ka mo ha? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay. Sige. Ito sa ring Facebook Live. Okay. Trixie Ibosio. Ara si Attorney Annabel Sabay Palik. May gabi si mo attorney na, no? Si Attorney Palik. Ang bali Trixie Ibosio dapat 24/7 na patrol kamay kapulisan, no? Dari sa Negros. 24/7. Okay. Ang nagpadala dugang nga mensahe sa ato sa live stream si Inday Blaza mayong gabi. Okay, si Dodge Bangalisan
Bangalisan Family, Katabla, Baybay, Talisay City. Georgia Gargasiran, Mary Joy Armando Resides. Okay. Ara si Jerel Elihan Grant. Oh. Good evening, Action Marlon. Pa-shout out, Vista Family from Barangay Marina. O sige, damo ka monitor sa Barangay Marina, ha? Binalbagan, ha? Sige, standby ka ba may balita sa iyo da, no? Vanessa Mayo, good morning, good morning. Good evening, Pinas. Watching sila nga kagahon. Kag Snowway kay IC here sa Minnesota with love and Nova. Good, God bless tanan-tanan. Okay. Diding aloham yan to. Mayong gabi. Thank you. Sige. Guna ginawa tanaya. Commercial tanay. Dalang kita. Balik ka dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. So, Radio Philippines Standard Time. Dari kita, kay subong Sabado, mga kakson. Amo ning katapusan nga adlaw sa mga hitabo. May kantaran sa ginatuwag nga EDSA People Power Revolution. May 37 katuig na ang nakaligad. No, dere sa Bacolod mga kakson, may pagtipon-tipon man, ngayong patigayon, ang progresibo nga grupo. Hibalon tabi kung anong ila sining mapaluyag sa subong celebration sining EDSA People Power Revolution. Action firing line. Sa patrol with Action Dale Salazar. Action Dale, good evening, please come in.
Action Mark kay nasang hapon na nagtipon ang pila ka mga miyembro sang nagkanilain ka mga progresibo nga grupo diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental bilang kabahin no sang commemoration kag pagtumdom sang ika-37th anniversary sang 1986 and sa People Power Revolution. Subong adlaw Sabado Action Marlon. Daw kay ina sang aga may man sang pagdilipon kay ina sa may monumento no ni the late Senator Aquino Action Marlon na perti na sang hapon may lain man nga grupo ang nagpatigayon sang pagtililipon dira sa may Fountain of Justice sa may Old City Hall sa may downtown area Action Marlon. Bit ang mga nagkalain-lain nga mga tarpaulin nga dira na state ang ila sining mga panawagan nga bilang kabahin man sang pagpabutsag sa ina sining sentimento Action Marlon nga 37 tinakatuig nila nga padayon sa gihapon nga ginapanawagan ning never again, never forget kag ipadayon na ang pagpakigbato aksyon na Marlon. No? So kaina, arato kay na si Sir Noli Rosales kag iya sining mga miyembro, mga members man sa National Federation of Sugar Workers. And then sila pagid ka mga grupo Action Marlon, nga halin ini sila kaina sa may reclamation area sa Delac Hotel. Kag nagmarcha no tubtob nga nakalagot dira sa may Old City Hall Action Marlon. So isa kaina sa mga nagtambong dito sa pagtilipon sa may Old City Hall amo ni ang anay kongresista no former representative sang bayan muna and then isa man ka aktibo Action Marlon nga human rights lawyer sa Pilipinas nga si Sir Nery Colmenares nga iya sinigin pakigbakin ang iya sining eksperyensya kadtong madulom nga martial law Action Marlon nga according kay Sir Colmenares ang EDSA wala man natabo dito sa may Manila or sa Luzon kundi lakip man diri sa may Negros Occidental ang kadalagan sang sining pagtililipon sang mga pumuloy Action Marlon para mapahalin sa pwesto ang anay diktadora. Ginbalikan ni Colmenares ang iya experience sang martial law at grade 6 sang gin-declare grade natabo ang martial law kag samo tinion according sa iya may mga problema man nga ginapangatubang like kakulang sa bugas Action Marlon and then according sa abogado sa mga tinion 4 siya katuig nga ginapreso pag allegedly naka-experience ang torture nga ginatawag Action Marlon tion nga may mga pumuluyo lang magreklamo according sa sa government ang consequence daw allegedly amo ning ginapreso kag gina-torture according kay Attorney Colmenares ang motogiya sining gin-mention nga 4 years siya nga na preso apisar nga wala man siya sa sala ginobra wala man siya sa may ginpatay wala man sa may ginkawat kag wala sang sala nga nahimo Action Marlon. Para sa human rights lawyer, dapat padayunon sa mga Pilipino ang pagsimakas, no? Sa mga pumuloy para sa patutuod nga pagpagbo diri sa may sosyedad Action Marlon. So kaina, naging matawhay man, no? Ining pagtilipon dira sa mga progressive group sa may downtown area kag ang usual Action Marlon nga ginobra nila, mayroon sang microphone, mayroon sang speaker, may mga bitbit nga tarpaulin kag pagpabutsaga sang ila sining nga mga sentimiento. Yari ang pagpahayag ni former Bayan Muna Representative Attorney Nery Colmenares. Well, nagtambong ko dire sa EDSA commemoration kumbaga. Kaya ang EDSA hindi man lang siya sa Manila natabo, dire man sa Negros ang kadulom kag piot sang pangabuhi nabatyagan man dire sa Negros. Dati grade 6 man lang ko to siyang nag-declare sang martial law. Pero sa amo na nga edad, nabatyagan ko na kay there was a time na dulaan bugas. Wala na si mabakal nga bugas. Di ginapapigin na rasyon ng bugas para baklon. Hindi kakabakal lampas siguro isa kagantang. Ambot pila to. Di kapila ko kadadlaw. Di muna siyang golden era. Na naman. Kagang reklamo si unang mga pumuluyo. Ginapriso. Gina-torture. So, sa bahagi ko, estudyante man lang ko, sa simbahan man lang ko, Student Catholic Action man lang ko. Demand man lang kami nga ibalik ang Student Council kag school paper. Maging ba ni Marcos Adto, pati ako gin-priso, gin-torture, kag daw tantanan, 4 ka tuig ang priso ko. Wala mo kuya singin patay, wala mo kuya singin haditan, wala mo kuya singin kawat.
wala mo kuya sala nga ako na priso. Ang iba niyang pangawat, pamatay, ara sila sagwa. So, nabatsyagan na naton diri sa Negros, nga muna nga kadulong. So, maayo man nga ma-realize man sang taga Negros, ang esensya sing martial law, kag syempre ang victory sang EDSA. So, amo na subong nga rikode para makipag-ugyon sa mga Negrosanon na panumdumon ang kadulom sang martial law, ang victory sang pumuluyo sa EDSA, kag ang commitment nga ipadayon ang paghimakas para sa tutuod nga pagbago sa adon sosyedad. Actually, Mar, nabatian si Attorney Nery Colmenares. So, kaina, nalakip man sa pagtililipon ang pila ka mga panawagan, actually, Marlon, ila din sa mga pressing issues na diri sa may pungsod Pilipinas, kag syudad sa Bacolod, kaya nag-mention ni Sir Noli Rosales, ang bayan muna, dati ang lang na pangatubang nga mataas ng inflation, pagsaka sa mga nagapangunang balaklon, and then nagapanawagan man nga dapat ipatuman ang mga sweldo nga makabuhi man sa mga pamilyang Philippine Hon Action Marlon na likawan ang red tagging, no, sining mga individual nga nagapabutsa gidamang sila sa mga sentimento against sa gobyerno, kag ang pag-abolish man sang National Task Force ining NTF LTAP action Marlon kag lokal nga issue tiyan mo to ang padayon nga panawagan sa mga progressive nga grupo nga dapat ibalik na sa ila sining trabaho ang pila sa mga empleyado sadto sa Bacolod City Water District o kon Basiwa nga ti illegaligin dismiss action Marlon. So kay nati amo to mention naton do wala man nag-cause ang traffic no inyang lugar dira sa may dalan Araneta nga ti kay hindi man yung pila naton nga mga motorista kay inara man to kay na ang patrol sa police station. Number 1 nga masiguro lang no nga mayara sige hapon sang order kag well maintained ining pagpatigayon sang pagtililipon sa pila ka mga progresibo nga grupo. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang apelyadong unagid nagatatak sa pensar sa mga Filipino kon EDSA People Power ang istoryahan duwa lang di bla Marcos kag Aquino. Action Firing Line. Aquino kag Marcos. Amo din nga sa kada anibersaryo sa People Power. Inigid malikawan nga may statement gid kay buyan sa publiko ang mga Marcoses, ang mga Aquinos. Dala na of course ang iban pa nga mga personalidad nga mayara sang kang tanan o kon papel sa sining People Power. Action Firing Line. Firing Line. Ano ang hambal sang subong nga presidente nga si Marcos? Ang hambal niya, siling niya ko gusto ko sang reconciliation sa subong nga anniversary sang EDSA People Power Revolution. Reconciliation, pagkakasundo, pag-arigluhanay, pwede man nga pag-hirupay. Kung dos-doson kag ukaton taginamot silingon ni Marcos di gusto niya nga kalimtan dala ang tanan. Di na paghala pa sa ang mga inagihan sang People Power Revolution. Pabor ka muna. Action Firing Line. Firing Line. Ay hambal ni Marcos kung balikan ang ini nga mga hitabo makakson nga nagbarka sa baragtasang Pilipinas. Nagatuga lamang ni sa mga Filipino people sa liwat naman nga pagtinukuha tunga aibla. No? Dapat subong mag-unite ang tanan hambal Marcos. Dapat united kag stronger as a nation. Action Firing Line. Siling ni Marcos, ari ako liwat nagatanyag sa akong siling nga kamot para sa isang reconciliation. Reconciliation sa mga tao nga may nagkalain-lain nga political persuasions. Dapat maghugpong kita, Mbal Marcos, as one. Agon mangko naton ang matawhay kag maayo nga susunod. Firing Line. Ari lang ang unagin nga pamangkot ko diri sa Marcos administration, no? Paano maangko ang ginatawag nga reconciliation kung damo sige hapon sang
nagakatabo nga inhustisya. Araho, klaro para sa alas 5, damo sa gihapon sa mga tao nga ginadaog-daog lang sa mga poderoso. Ang iba nagakapriso, bisan wahay sa nagkomiter nga sala. Di ba na inhustisya na? Ang iban maka-aksyon, napamatodan nga wahay gali sala, pero nagbulokay ng iya sila nga buhok sa sulod sa prisuhan. Action firing line. Ulihin na lang napamatodan nga nasalaan lang gali sa wahay gali sa sala. Di paano naton maako na ginatawag? Paano ba tunon sa publiko na ginatawag nga reconciliation? Damo gyapon sang gakabiktima sa ginatawag nga inustisya, bangod. Number 1, pigado. Why sa inugbato sa kasuhay? Bisan liboton ta mga lugar diri sa Pilipinas, pamangkot to ng mga tao. Ang inustisya ra gyapon. Ha? Ang balita nga sa mga adlaw, may report nga nagwa makakson nga may ginhalad daw nga bulak. Halin sa presidente, kaginhalad sa People Power Monument dito sa may Quezon City, pero duway pa na isang confirmation. Action firing line. Sa mga nagakomento blada, ako nag-react bla kung nga nga pilagid kadlaw kuno nga inside sa People Power Revolution lang gid. Ang permi batian nila, kag permi mabasahan nila sa mga balita. Labi na diri sa Action Radio Bacolod, may mga nagpadalak pinto mo, nga reklamo saya. Sa lang nga inside sa nalalin nagligad adlaw. Wow! Action firing line. Man mayara gid, nagkomento. Mga kaksyon ka nagpost sang comment niya. Ang reaksyon nga ako no puro na lang idsa ang balita. Halos kada oras idsa. Halin nagligad idsa. Bao mga totoo mga inday. Mati anay ha? Correct di man na ang inyo sa nga punto. Correct na sa nga idsagid man umpisa ligad. Correct na observation ninyo. Mayara naman kamo mabasahan kag mabatian da nga balita sa People Power nga ari mati. Ara na? Nagligad pa naging muno, kapon laging muno ko dali. Ang ginatawag nga 1986 sa People Power Revolution. 4 kadlawng kalimigons na halin Pebrero 22 hasta 25 sang tuig 1886. Action firing line. So halin Pebrero 22 may balita na sunod nga adlaw ara gihapon tubtob subong nga Pebrero 25 may balita gihapon. Ina bangod 4 ka adlaw gani ang mga hitabo angot sa People Power Revolution. Action firing line. Klaro na ina mga iho mga iha. Sige, last 7:46. No? Ang balita sa Banwa sang Medalbagan. Tutukan ta, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang.
Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and Atensyon sa mga opisyal sang gobyerno dara sa Binalbagan, halin sa barangay, pasaka sa munisipalidad. Inyo ginibulig kag pagtamod ang dapat mangibabaw kag ginapangita diri. Kay interes kag kabudlayan ni sa mga residente o kon pumuluyo ang nakataya di. Ang balita hangot sa ginaligar. Alegasyon pabalin ni kumpirmahon tayo nga dugay. Ginaligar nga pagpasira sa ginatawag nga century-old bridge. Ini alegasyon pa lang ha. Kaya aksyon Radyo Bacolod isa labang sa manggin padalaan sang mensahe. O kung reklamo angot sa di. Ang alegasyon nga ang masaming kaginaagyan sa mga tao ining taytay nga di. Nabansagan nga century-old bridge. Bagod gintukod di 1922 pa. Pakin mo no? Tapaw na isagatos. So matupa na siya, isagatos ka tuig ha. So matupa na siya century old. Kay kung numero lang ato sa nga suryahan, magsiling kita dekada, pulak tuig na. Pero kung century, isa kagatos. Subong 2023 na kita nagligad tuig 2022 nagsukat gid sa isa ka century ang taytay. Ang reklamo mo ni kay ginpasirad-an ang alagyan sa taytay. Halin sa ginatuwag nga Torres, Paho, tabok sa may sityo Akasya sa barangay Marina, ang singgitan sa mga residente
labi na sa mga permi nga labay na, dapat pamatukan. Nag-report na sila magkakson nga may kahilagtanan dari ang isa ka dako nga sugar company sa Banwa. Available on tare, kay gin usisa ini ni aksyon na VJ Apasible ato sa ding Southern Negros correspondent. Ang report ka na ba, tunta may pagsinapol kung may pag-meeting. Ngagin patigayon ang pila ka mga residente. Anong plastada sa reaction, VJ? Mayong gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon na Marlon, isa karon kamatunog nga panawagan ang ginahimo sa mga residente sa Barangay Marina, banwasang binalbagan sa pamunuan sa isa iya kadako nga sugar factory dira sa may banwasang binalbagan. Ini matapos nga suno sa panaysayon sa mga residente nga aton sila na interview. Ginbakal na sang sining dako nga kumpanya ining 101 anyos nga Century Bridge kag plano nga pasiraduhan aksyon na Marlon. Ining Century Bridge aksyon Marlon amo ni ang nagaserbe bilang mayor nga alagyan sa mga salakyan sadto, no? Sa subong ginaangot sini ang Purok Akasya, sakop ni sang Barangay Marina kag Sitio Torres Paho, sakop naman sang Barangay Progreso. Suno kay Isayas Doliosa, 67 anyos, kag residente sang Barangay Marina, banwasang binalbagan, ginkakibot nila ang ining nga tikang sang nasambit iyang kompanya nga pasiladaan ining taytay nga musikaron ang ginaagyan sa masobra isa tubtub duha kagatos ka mga pamilya nga yara iya sa lugar kalakip na ang mga estudyante. Suno pa kay Doliosa aksyon Marlon kun pasiladaan ining taytay malayo kayo ang alternatibo nga dalan para sa ilang nga mga residente nga nagadepende sa sining taytay aksyon Marlon. Suno sa ila wala sang notice to the public nga ginahatag sa ila prior nga ginapasraduhan ining taytay kimanti in fact sang Thursday action Marlon kutkutan na kuntani isang pundasyon sang sining gate bala no kon sirado ining taytay ugaling lang nag-isang pumuluyo kag ginpunggan nila action Marlon ining pagtukod sang gate o kon pagsira mismo sang sining taytay. That is why nga nagapanawagan gid sila nga untaton no hindi pagdayonon ining pagpasirado sang ila sini nga taytay nga mo karon ang ila ginagamit sa ila sini adlaw-adlaw nga pagpangabuhi action Marlon. Jay? Yes, action Marlon. Balikan ko lang din gid ganin exact gid nga nahamtang ang location gid sa ding tumod mga taytay. Okay, ang location sini action Marlon yari ni siya na sakop sang Barangay Marina, banwasang binalbagan. Kag ginaangot sini action Marlon ang Purok Akasya nga sakop sang Barangay Marina kag Purok Sitio Torres Paho sa may Barangay Progreso dira sa may Banwa sang binalbagan. Sa pagpulo pamangkot naton sa mga residente kung alin ikaw sa may National Highway mismo mga isa pa ka kilometro antes ka makalambot dito sa may Old Century Bridge. Ang isa diri sa mga ginareklamo nila nga ang plano nga pagpasirado sang sining taytay at tawo na gid lang niya action Marlon ang magkaagi in kaso por kaso nga madayon ining pagpasirado. Ti isa sa mga pamangkot nila paano kung sa tion sang emerhensya no sa tion sang pagpanginanglan sang mga residente dito paano ang flow sang transportation action Marlon. Yari action Marlon ang panawagan diri no ni Isayas Doliosa sa aton sini nga interview. Okay. Mga approximately sir sa pagbibanda mo mga pila ka mga pamilya ang dependent sa sining taytay sir. Ano sir ang mailagyan pa kamo nga iban kung masirado ning taytay? Ang kabahin action Marlon sang isa sa mga residente nga ato na interview angot sa sining plano no nga pagpasira
sang Taytay Action Marlon. Okay, Jay, ang status ng Taytay subong wala pagid man saradaan kabilugan. Wala pa Action Marlon kay sa okay. Thursday Mhm. pasrad ni Kuntani ugaling lang ginpunggan sa mga residente pero ginpahayag nila nga ining istruktura mismo sang sining pagpadlak sang Taytay Action Marlon plastado na iya. Lubong na lang gyud dira sa may Taytay Action Marlon. Naka-interview man kita diri sa kay Maria Socorro, 84 anyos sa niya nga edad, kaga tumandok man sang nasambit nga lugar. Pero kay Socorro Action Marlon, ginhambadan sila ni Barangay Kapitan Merly Bonganciso, siya ni ang Barangay Kapitan sang Barangay Marina nga ginapanag-iyahan na ni ang Taytay kon isa na siya ka property sang isa iya kadako nga sugar company dira sa may banwa sang Binalbagan. Rason nga pasraduhan ining Taytay Action Marlon. Bagay nga ti ginakaalarma sa mga residente Action Marlon kay ti susuno sa ila kung pasraduhan ining Taytay wala na sila sang agyan nga mas komportable kag mas malapit Action Marlon, especialmente nga madamo sa mga nagainobra dira sa may lugar, and of course ang mga estudyante nga ti adlaw-adlaw every weekday nagalabay sa sining Taytay Action Marlon. Yaring dugang nga pagpahayag ni Nanay Maria Socorro sa aton sini nga interview. Ang hamon lang kami ginapangayo sa iya, yung kalsada, hindi lang nila pagsilagan kasi yung Taytay pagkatapos sa crossing na highway. Amo lang ang hamon ginapangayo. Okay. Pagkatapos, pag isilagan din man nila ang Taytay, di ang mga tao din. Oras ang kagabihon, abuton sa mga malain nga limalaso ang mga tigulang, dili ginamo lagi tigulang. Di kami lagi. Okay. Kaya nga, bali kapitan niya nga ngayo lang siya kuno iya jutay nga alagyan namon. Di paano na iya karong jutay lang alagyan, tao lang makagi ang mga tricycle yan nga nakagaan sa mga pasyente, hindi kagi. Okay. Muna Action Marlon ang mabulubugat nga sentimiento sa mga taga-barangay Marina nga plano nga pasiraduhan ang ining Taytay nga sa karon ginagamit bilang ila sini nga mayor nga alagyan sa ila adlaw-adlaw Action Marlon nga pagsinalayo dira sa may area. As a matter of fact, Action Marlon, we made several phone calls sa kay Barangay Kapitan Merly Bonganciso, ang Barangay Kapitan sa Barangay Marina. Pero at this point in time, hindi pa siya makontak Action Marlon, pero nakakuha na kita dari Action Marlon sa isa pa niya ka numero kimanti hatagan ta siya sa kahigayunan nga mapalayag man ang iya nga pagpathag angot sa sining problema Action Marlon sa sining nga barangay kimanti nakabaton kita sa information nga kahapon nagpatigayon ang sila sang isa iya ka assembly or pagtatripon-tipon sang mga taga-barangay Marina kag wala nang fruitful, wala nang maayo ang outcome sang ila sa nga pagsinapol bangod wala nag-alalangot ang panindugan kag sentimiento sa mga taga-barangay Marina kag of course sa mga taga-barangay Progreso sa panindugan man kag pagpathag sang mga iyara sa posisyon Action Marlon. So we hope Action Marlon nga basi buwas malabot naton si Kapitan agud man kinahanglan nga magpathag siya sa iya sining nga mga pumuluyo Action Marlon kag tinguan taman nga mapalabot ini nga bagay sa may bahin sang konseho sang Binalbagan kung sino man ang na-assign or concerned committee nga makabulig sa mga taga-barangay Marina agud nga matagan sa nagakaigo iyang atensyon kag solusyon ang ini nga problema dira Action Marlon Kimti mo ni ang ginapanawagan karon sa mga residente sang Barangay Marina nga hindi pagpasiradhan ining old century bridge Action Marlon kay man ti isuno sa ina ang ini nga Taytay ginpatindog sa tong 289 alas sa 8:12 Action Radio Philippine Standard Time. Damo-damo ka mga pamilya ang apektado ano to kung check ko ka Action na VJ ang nag-aagi is tricycle, tawo. Aso VJ, tricycle makaagi sa siyang Taytay na? Yes, Action Marlon, makaagi diri ang tricycle. Ano kasangkads naman? Ano kasangkads ng Taytay?
do mga kunang taon nato Action Marlon sa litrato malapad-lapad man siya o galing hindi na siya magyan sa mga dalago gid bala just like sa mga salakyan Action Marlon do saktuhan lang gid sa tricycle kag sa mga tao man of course no pero kung magsalakyan siguro Action Marlon daw hindi siya makaigo Action Marlon sa espasyo no sining dalan or do ano lang ni siya dugin improvise lang bala kay man ko makita naton dira sa aton nga Facebook live siya do nagid siya bala kadaan Action Marlon kag do ko nagid do mga siling tablang do gabok na siya pero made of steel so ma-trespasser pa niya ang kabugaton Action Marlon so dako ni no nga huol sa mga residente dira in kaso nga ti masirad-an gid ining lugar Action Marlon. So magsugata ay ang duwa ka tricycle di pwede. Hindi Action Marlon, one way lang gid siya. Isa lang siya, no? Okay. Ang mga estudyante dira manggalabay. Yes, Action Marlon, amo ning ginagamit nila kay man amo ni kuno pinaka malakpit, no? Kag mahapos balagyan Action Marlon kay man ko maglibot pag sila, pila na naman ka kilometro Action Marlon ti ang ginawori nila madugang pa sila sa plating amo na subong nga kapigado bala no nagasaraka na ang tanan nga presyo sang balaklon ti madugang pagid ni sa ilang problemahon Action Marlon so amo na ang panawagan nila nga hindi pagpasiraduhan no hatagan sila sang kinamatarong nga makagamit kag makalabay sa sining Old Century Bridge kay man ti amo man ang ipamangkot sa Action Marlon kun kinbakal gid man ni matuod sa isa ka sugar company paano ang proseso Action Marlon kay ang nag-obra sini is mga Amerikano during the World War II sino ang ginbaklan Action Marlon kag ano ang pagpathag o kon partisipasyon diri sang barangay Marina bangod it happens no nga ari ini sa ila sini nga barangay Action Marlon. Ang ganito mo direction na Jay nga ining company mo ning Biscom no? Yes, Action Marlon. Based in siya sa ginpost madaling reklamo sang pila ka mga residente. Ang Biscom nga ginapasalamatan Manila bagod may dako man nga contribution dira sa ila sining lugar. Ang ilalong galing niya nga apektadong ila sining gawi sa matag adlaw-adlaw nga tanan kun ipasira na gid. Correct, Action Marlon. Pero ang kapitan na nagpasalig man to sa imo sa interview sa Bagulang, nagpasalig man daw si Kapitan Bunga Siso nga may alagyan gyapon nga himuon pero tawo dala makaagi hindi na tricycle. Action Marlon. Kag diin ina nga alagyan. Dara man gyapon. Ipamangkot Action Marlon kay pamatian nato ng pahayag diri sang isa sa mga residente most likely diri sa gihapon Action Marlon nga taytay amo na gani nga ginapamangkot nila kun tawo na lang ang makaagi paano abi kun may emerhensya sa lugar paano makaagi ining mga tricycle Action Marlon nga kargahan sa mga tigulang nga mga pasyente Action Marlon. So may consultation magaligin pati kayo ng kapitan. Yes, Action Marlon. Okay. O galing kayo waay sang maayong nga kasugtan. Actually, Action Marlon, wala sila kuno yan na pabalo no ahead prior sa pagpasira sining taytay pero kahapon kuno ginsapol sila ni barangay kapitan o galing lang Action Marlon wala na meet no ang ginalauman kun tani nga maayong pagkigdialogo between sa barangay council kag sa residente mismo Action Marlon sang barangay Marina. So tingwaan naton no nga malabot naton si barangay Kapitan Bungan Siso sang barangay Marina Action Marlon kay manti gusto man naton nga mabuligan ang mga residente dira nga masolusyonan ang ini nga bagay Action Marlon. Ang dapat nga laboton direction VJ ang tawag nga win-win solution. Yes, Action Marlon. Sige. And labot naman Action Marlon no ang Bisco man kung ano ang ilang mga statement angot sini. So punanta ni Action Marlon sa iban pa nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod sa masunod nga semana Action Marlon. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan para sa pagpangalagad sang Action Firing Line. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Okay, acknowledge sa nagpadala duwa mensahe sa ato sa nga live stream. Okay, direta ho. Ida Ramos, si Terry Vergara Sancho, si Alex Montesa, okay, Gabritor, balik Bacolod halin sa Bayawan City. Martin Aliling, Aramas Imbong Dio Campo, happy fiesta lang sa Purok Bagong Silang, Barangay Baaw. Martin Aliling, salamat gid. Okay. Bari sa Mayo, ti Mayo man ina nga gusto Marcos ya peace to the world. Okay. Doy Arthur. Galing kami ara bala sang harambalanon nga wala sang kalinong kun may ginagutom. Mante. Kun namo gutom way sang kalinong. Alex Monteza, its anniversary sakit ina sa tutunlan kag eardrum sa mga Marcos kag fanatics. Franklin Tiloheyo, Rhea May Ladio, okay, salamat gid. Vanessa Mayo, I remember gid ina kay adang 36 ko lakad pa kadto diri sa America sus arak ang mga Yellow Han People Power rally that time. Di ko gid na malipatan. O sige. Okay, si Fernandez L. Eric, thank you. Salamat gid. Okay, hambal ni Bill De La Torre kadugay ko no. Anong kadugay? Mary Joy Amando Resides, gani Bel, paulihi nila. Anong paulihi man to bidalbagan? Hindi mo nuwe maulihi ah. Balik-balik commercial ko no. Hambal ni Bel De La Torre. Di man pwedeng balibara naman commercial mo nagdapakita sa radyo eh. Rosel Fulgencio Susana, salamat gid. Katsumi Yowie Fulgencio, good evening all. Mayong gabi Action Marlon and Action VJ kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Mama Lulit Dialag doon, Papa Joe Alma Olegon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, all my family sa barangay DSB, Pandanon. DSB, salamat from Arizona, USA. Salamat gid. Thank you. Melvin Peñafiel, Ray Flores Barioga, salamat, mayong gabi. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo. Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ko kuno. Sa mga high blood diabetic na rekomendar nato. Confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot lagi daw. Kakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlay sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ganyan. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang ko lang phone. Sa siningabahin, hibaloon taraman ang detalye sang mga balita gikan sa BCJC. Action Radio City Hall Report. Pang Sabadong pagpangalagad, Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art, may gabi, please kabin. Maing gabi Action Margin pasiguro ni Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico ang punong barangay sa Barangay Mansilingan starting Monday since nga ang operation sa LTO dira sa may manayaw-sayaw sa iya sining barangay halos complete na since nagsaylo man dira ang sa may licensing division. Now kung mo nga mag-start man ang operation maras ang task force ining kontra-kolorom nga mga tricycle, silang ni Boy Pico ay dapat kabalakan ng publiko. Kay sige biyahe dira sa mga tricycle, kay isa rin nga hatag na instruction, especially sa Tricycle Association, nga mo na daan magabiyahe halin sa may cruising, pakadto dito pasulod sa may area sang LTO o sa tatapan sang LTO ang nagabiyahe nga Tricycle Association dala sa Paglaom Village sa Sonmar. Ting isa dito nga instruction ni Cap Boy Pico nga kinanglan mismo ining mga Tricycle Association ang ila member nga may ara sang kompleto nga business permit kag nagaparenew sang ila sini nga mga dokumento. Amo magabiyahe dito para ibitar sa anuman nga problema in kaso maglabay ang task force nga ginatukod sa syudad. While pending ang ilang ginahulat nga pag-akto sa sangguniang panlunsod sa sining panibag-o nga ruta nga ang kinanglan dira no antes pa man ma-revise ang city ordinance nga mo naghatag autorisasyon no kag sumungman ang city ordinance nga tikon pagbiyahe sa tricycle sa Mansilingan may extension kung extended ang ilas nga ruta nga magalakip na silang panibag o pagabuksan dira sa LTO office nga ruta. Tay silang diri ni Boy Pico ni Boy Pico nga hulaton nato na no ang SP nga maaprobahan nila ini kay pati gani sa plete dira na ibutang mo sa sining ordinansa para ma-specify sa ulihi agot nga maibitar man ang reklamo kag posibleng nga pagmahal o kunano dira nga himuon sa mga operator o kung driver sa tricycle kung sinuktanay o kompletihan ang paghahambalan. Yari si punong barangay Boy Pico sang Mansilingan. For the meantime, ang mga tricycle sa Paglaon Village, Tricycle Drivers Association, amo to yung pundo sa bangga, kag magkita sa pasero pa LTO, kaya sila man na ang Tricycle Association mo, naging recommend yung sangguli ang barangay, nga madugangan ang ilaro at terminal, dila sila ibutang sa sa may bangga, economic highway, ang terminal lang to ang may franchise lang ito. Ginadvisean to ang association. Ipasiguro lang ang may mga PV2 lang yung franchise sa mga nakasunod. Paglaang Village, Tricycle Operators, Drivers Association. Amala sa Salmar, no, ang palayag ni Cap Boy Pico sa Barangay Mansilingan. As to kung saan o ini, maktuhan sa SP ang ila sining ginapadala dito nga communication kag recommendation sa DNT pagtumod sa Paglaom Village Tricycle Association mo lang ila sining determine nga isa sa mga ruta no nga magabiyahe nila sa lugar kung ma-extend ang ila sining ruta so amo pa na ang balantayan sa bahin sa SP. Now, talking about SP, ariho, kundi nag-meeting ang Philippine Chamber of Commerce and Industry or PCCI
dito sa Metro Manila na nalamutan action mark kundi kabahin subong nga ginatinguan sa national government and even the local government units kay ito silingan tuig 2023 amo ni pag-iban sa national tax allocation nga 40 man nga pagnubo. Now isa sa mga talupangdan especially sa halay sa mga negosyante inibala ang ARTA no nga kasuguan anti-red tape act nga sunod diri sa kay Sir Frank Carbon. Nadiskubrihan nila kag sa ilang meeting dito sa PCCI since nga isa man siya sa mga opisyal diri sa bahin sa Region 6. Uy nadiskubrihan nga may office gali ang ARTA sa Cebu o galing kay way madala sa ila sining coverage or area of coverage ang Region 6 kag diri sa aton sa Negros Occidental kay Region 7 and 8 lang ang opisina sa ARTA sa Cebu na nagatrabaho or dito lang ilas nga coverage. Di bangon sini plano naman ni Sir Frank Carbon ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry at the same time official man sa PCCI sa Region 6. Nga i-check nila diri sa Sangguniang Panlunsod kung sino ang Chairman Committee on Trade and Industry. Kaya sining mas mayong ang Implementing Rules and Regulations, IRR, sining Anti-Red Tape Act, dapat napatuman ini strictly bilang bulig, no? Kaya ang tinutuyo sa ARTA is matapos ang pagproseso kung mabadasig ang pagproseso sa mga dokumento or business permit sang mga negosyante kay sining bilang handom nga friendly LGU o kung isa ka lugar nga ti makabuligid para sa kayuhan sang publiko o kung kayuhan sang business sector di dapat matapos man no ang pagproseso sa mga dokumento kay ini sa uli maga-translate into additional nga bulig sa aton sini nga ekonomiya kag trabaho sa isa ka lokalidad. Yaring nga payag ni Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa MBCCI. Ang Anti-Red Tape Act, may opisina sila nga ginbutang dito sa Cebu. Pero ang servisyohan niya lang Region 7 kag 8 sling na mo lang naman kami na sa 6 na lipapak mo. So mo na isa na digin take up. Oo. Nga kinanglan, ang ARTA, may extension office man da sila kag servisyohan man sa field office sa Cebu. Kaya gina-implement na sa ARTA, Anti-Red Tape Act, ang atong lang layi nga ease of doing business. Pag-abot na kung ganida, ang isa pa ngayon ko lang taon namon kung sinong sa trade and industry, kag ipa-review gid nga ang IIR sang ease of doing business na implemented sa siyudad sang Bacolod. So, kitiluyag Manila na atong tanan mag-attract pala sang negosyo, no? Para magdamo trabaho. Di ko ni paposonta ang pagsulot kag pagnegosyo sa mga negosyante. That's why may layi kita, sina. So dapat butangan na i-localize ang aton city sa Bacolod, butangan nila city ordinance nga ma-implementar ang IIR. Ang ease of doing business. Kalabanan, why ma-localize na At yung maloka naman ang bureaucracy, igo ka makadabot sa Manila, tag-isa, 2 ka bulan, 3 ka masapaka ng imo sulat niyo. Ginanglan, lapit na arada, at isa, 2 lang kalamisa, mapabalo na dahil immediately, then they will just connect with the field office sa Cebu. So malasig lang action. Ang mga aksyon na ang palayag ni Sir Frank Carbon. So laton-laton nga process sila diri kag i-check naman sa SP kung sinong chairman committee nga pwede makabulig sa ila sining hanay once and for all no para matapos ang pagproseso sa mga dokumento sa mga negosyante or plano nga magnegosyo diri sa syudad sang Bacolod sa Palaabuton. By the way, kung manumduman mo kaina sa action hotline ni palayag ni sa ni Councilor Al Victor may ara nagli daw dako at chance nga matukod di sa Bacolod. Actually may maabot nga sample nga drive nga 4-wheel drive. Hindi kita na-drive kundi hindi pa kita Blackson Mar. Nga electric yung salakyan nga ini isa mo lang ka-charge. Pwede ka kalabot sinumbaan. Pero makabalik sa Bacolod na. Sa? Makabalik sa Bacolod basi magabot sinubaan way na bla. Charge ka naman luwag.
Charge ka naman liwat eh. Ba, electric ha? Ikuno silang ni Councilor Al, gani istorya man tong Balakad Transit. Kaya basi may mga plano sila. Chinese-Korean nga kompanya ni. Ang may plano nga magsulod diri sa Bacolod, may mga MOU na gani o Memorandum of Understanding. Nga ginlagdaan sila. So laton taniya kay si Mayor Albi kundi may Tesla car ni siya mo. Ang nagaisa nun nga electric car diri sa Bacolod City nga mismo ginapanagiahan ni Mayor Albi Benitez. So litas wait and see ako lalo ang dangatan sa sining proyekto kag sa panibag-ong nga negosyo nga plano tukuron no diri sa Bacolod asto kundi ini ang target nila nga area sa Bacolod City ti among nang aton Balantayan. Balita Action Margikan sa Bacolod City Hall. Action Artay Hupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita nga inyo na ba diyan ginulong sa aton sa Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, dugang mensahe ho. Acknowledge na lang. Ray Flores Parioga, Ging Absalon, good evening. Arama si Virgie Olpenda. Good evening, happy weekend, ARB, and keep safe. Always, Axel Mar, thank you. Japit na nagad. Hambal ni Japit na nagad. Madamo gid ka salamat Action Marlon kag Action VJ nga napatahagid sa publiko ang amon problema diri sa amon barangay Marina Binalbagan kabay nga maaksyonan ang amon sini ginaatubang nga problema. God bless Action Marlon. Sugpuran namon ni sa Mandaya. Kay si balon tagid kun ano ang solusyon da kay ang ginapaabot sa amo sa problema dapat win-win solusyon, no? Win-win solusyon na. Huwag berasang may butang sa alang-alang sa peligro. Dapat win-win solusyon. Si Chokchak Chenny to the max. Scripting, Patamyaw, Abonan, Fiesta Subong. Sige, thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa pagsunod sa mga tuig 23 mga kaakson dire sa Bacolod, daway kita sang nabatian o kung ba kita magkabati nga may ara sang natabo nga hold up incident, di ba? Ini based lang sa akong sa nga observation. Base may ara gid man natabo mga kakasyon o galing, walang tanto matutukan bla. Pero sa mag-ibalo ko, sa mga tuig 2023 mga kakasyon, ari pala kita sa pizza 25, sa bulan sang Pebrero, may duha palang bulan. Ang isa ka hold up incident magkakson nga medyo nakatugas ang alarma sa publiko. Among incident kagabi nyo, may 3 ka mga tawo nga nagka-motorsiklo, may dalang pusil. Titulo temprano pa, alang puwas palang alas 8 kagabi. Diba kabos rin, damo na sang tao nga nagalinabay, hindi ba? Action firing line. Magluwas na lamang ko ng lugar Ligwense, no? Kag Dulombla, kay manti, laka lang tao, hilig maglabay sa buso ng sahi sang alagyan. Dito tabo din sa may dalan Atis sa Capitol Subdivision sa Barangay Belamonte, sunod sa Bacolod. Food delivery rider ini magkakson. Bisan diin kailangan dalan, hindi man tanang dalan ha. Pero kalaban ng mga dalan, ka mga lugar, masugata ta, makitaan ta, nga may ara sang delivery rider. No? Damo na sila sbong, kay amo ning uso sbong eh. Kag in demand lang service. Basta may kwartak lang, pwede ka makadeliver. Action firing line. O kung pwede ka pa-deliver. Ano tabo, makasungin hold up yung isa kalalaking rider nakuhaan 3,500 pesos plus ang cellphone niya makaksun kinuha pa ni. Kag ang isa na rin katalopang doon kay base sa isa rin para sayo niya sa investigation sa pulis. Hindi lang galing amo ni nga hold upan sa ikaduwa na ni ka beses nga natabo siyang pag-hold up niyo. Action firing line. Tigwa sila naging suki na ni sa galaya sang mga hold uppers. Importante ni makakson nga matutukan ini nga bagay ni. Kag mapangitaan sang pamaagi lang hindi na masulit ni kay masekonda mo ang maapektuhan sa ring delivery rider. Kag hindi sila magkapangita sa ilang sinigi na ganar kada adlaw bla. Anong pwede pa rin nga mahimo sang kapulisan man? Magluwas sa ginasiling naton perming pagpatrolya. Ining nga bagay ni may ari man dapat diri contribution para nga matapda ining nga sahi sang krimen. Ang mismo mga delivery rider from time to time wala balakid man, wala tuo. Kag mangin alerto man, kag dapat may hara ka mo sa nagkatigana na bala, nakatago na nga contact numbers sang police station or otoridad nga pwede rin sa nga mareklamuhan ng sigida once
nga mayara kamo sang na kitaan nga makaduludang tiruga. Action firing line. Mga hold-uppers, di kong kisa gina-surveillance Manila ng ilan sa ginabiktima mo. Tini taluyag masulit pa ni. Ining pag-hold up sa food delivery rider. Kaysa na sininta na makakson, ginatos or base, linibo na sila gani. Ang permiya ni galing ng biyong sa mga dalanon dari sa Bacolod City. Ho? Ano ang ginahimo sa ato sa kapulisan? Araman, nagapatrolya man, kag may mga libot man sa ilang salita sa tagsa ka mga areas of responsibility. Aring panugyan ho, kag ang abiso panugyan sang pulis mayangot sa sininatabo nga hold up incident. I-strengthen din naman sir ang police visibility, especially ang mga mobile ka, atong bagay niya i-strengthen ang ilang mobility sa mga area nga may mga reported na mga ginahimo nga mga atrocities sa ilang area sir. So para sa reported, subong pa lang ko na naka-encounter sir nga amo siya nga nabiktima sa incident. So far ginabalidita pag ini sir, ano ang kuwan sa CCTV based sa area doon nga ginadeklarara may mga CCTV dito sir base kung makakuha pa kita to sa mga detalye na makakabulig sa pag-subs nga kaso sir. Ginaimbestigaran pa na sir kung ano ni sa grupo kung hindi trip lang super sir wala pa kami sang lipis nga impose sa mga suspect sir. Super sir na imo tara subong ang on the spot checkpoint sa nga area sir galing kay kabalo ka naman siguro nga pagka time nga may ma-checkpoint hindi misla magtabok sa checkpoint kung isa malayo pa gatiyog na niyang mga suspetsado. Tapos may imo tagit sir ang tanan gas pati inspection ta kung gabi ganun may mga uplan sita pa sir sa mga gamotor nga binit tanan. Kung naman mga food riders, mga rider man. Kung may mga naitabos niya gawin na yung report sa station para ma-follow up ta dayon sir kung magpasibol ta pangamatan ko pa mga suspect. O kung may natulupang dalmas na sa area nila nga may mga suspect sir nga daw kadulo-duda, gawin palapit din sa mga nearest police station sir kung mag-report niya may something nga sunod sila may kapanagan sir para ma-actionan agad dahil sir matakop na dahil ng mga suspect. Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Palakasin ang ating immune system, Bangsan Chongla. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mamulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basic ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ko sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for Firing line, Pupudkay, Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing line! Aksyon na firing line Sabado nga pagpangalagad Feb 25, 2023 nagatakop naman temporaryo sa ngalan sa yapon sa atos sa mga aksyon unit reporters dari sa News Center Aksyon John Diaz, News dari sa Technical Control Aksyon Nelmar Madera with Aksyon El Ray Dutelius. Ako naman Aksyon Marlon Heravea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!